komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Okay, sana man ka maayong udto sa tanan. Ari naman ta sa isa ka edisyon sang aton nga programa nga ginatiguluhan nga Get Closer sa ngalan sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Karon Abril 25, 2021. Kag siyempre pa, parang mas malingaw kita tanan, ari makaupo naton ang aton nga resource speaker subong nga aton nga ginagda. Isa ini siya ka congressional staff sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Palakpakan na may kasamang hiyawan! Kasama natin ngayon ang ating resource speaker, punta, walay liwan, kundi si Sir Jonald Andrade. Sir Jonald, na yung udto sa imo? Mayong ogtugid, Sir Rod. Kag of course, no, gusto ko man magtamyaw sing mayong ugto sa tanan nga mga kapanyagan na subong nga imo tagpalamati sa imo nga programa Get Closer, no, sa pangalan man sang aton pinalangga ang Congressman Greg Gasataya. And of course, no, aton man ginatamyaw ang aton mga Facebook Live viewers kay sa pila ka semana nga pagtan-aw ko kag pagpamati Sir Rod do kadamo gid sang imo tagpalamati even before, no. So salamat gid sa sini nga kahigayonan, Sir Rod. Kag siyempre, Sir Jonald, no, dako nga dungugin nga nakaupod na mun ka subong tion nga ti sa piaksang kainit sa gwa. Sige lang, mas painiton tapagid ang aton nga tupiko subong nga udto subong nga Domingo sa ngalan sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Istoryahan ta subong ang Cash for Work program of Congressman Greg Gasataya. Okay, kag siyempre pa, hindi ka muna magalin. Dira lang kamo, din niya kami, kag para masadya, mas nami kung damo mo, no? Correct na sa Laing gidya nga may, nami ang kong ara, live ka nga, ari ka di subong sa studio, na upuntigin namon, kag ti, makita ta nga, ang atong resource speaker, subong, ano ba lang, masiling ta nga, baka hubin, pagidya kaayo, ya. Daw masiling tang millennial gidya. Okay. So pag-istoryahan ta subong sa nasiling kag na mitlang ko nakagina amo ang Cash for Work program of Congressman Greg Gasataya. So Sir Jonald, ano ang isa sa mga programa sa opisina ni Congressman Greg Gasataya ang pwede ma-avail sang mga pumuluyo nga nawad-an sing ubra? Okay, so first, no, sa liwat may ugto ang isa sa pinakatahom gid, no, nga programa sa aton na pinalangga ang Congressman Greg Gasataya amo ang aton nga Emergency Employment Assistance Program o kung ang aton usually ginatawag nga Cash for Work program, Sir Rod. So sa sini nga programa, Sir Rod, miyara kita ginahatan nga kahigayunan sa malipot nga tiyempo sa pag-ubra o kung sa pila ka adlaw nga pag-ubra nga sa aton mga benepisyaryo baylo man sang cash o kung sang ilang nga sweldo in return. So, cash. Ang mga nawad-an sang ubra. Oh. Okay. Yes, Sir Rod. So, ano ang mga requirements o kung qualifications sang mga gusto mag-apply o kung mag-avail sang sininga programa, Sir Jonald? Okay, so importante gid no, Sir Rod, nga
ang ini nga programa magalabot gid sa tanan nga mga nagakinahanglan. So yari kita subong i-discuss nato no Sir Rod ang mga qualifications so kuno mga kwalipikado para sa sini nga programa. So first no, since nga ang aton nga programa nga ini Emergency Employment Assistance para gid ni Sir Rod sa tanan nga mga nawad-an sing ubra, sa tanan nga mga nagsarado ang mga Establishmento, ilang negosyo, no? Yes, Sir Rod. And of course, no, sa aton mga pamilya, kag mga nagapangita sang ginawala nila sa matagalong nga tanan nga mga remedyo general. So, ini para gid sa ila nga programa kay Sir Rod, balo ka sa dalayon nga pagserbisyo sa pumuliw sang Bacolod ni Congressman Greg Sataya. Iya ay naging paminsaran nga isa ini ka matahong nga kahigayunan agud mapalabot sa gihapon ang serbisyo biskan sa tungha pa subong sang pandemya, Sir Rod. Amugid kinang landgid naton Oo. sa subong sang nasiling mo na nga ara ang congressional office nga kung ikaw nawad-an ubra may pag-asa pa maski paano Yes. no kay ginakulbaan kita. So paano ini nila mabalaan nga programa sa diin sila pwede maka-inquire o kung makapamangkot para mag-avail. Yes, Sir Rod, no, before kita mag-proceed sa kung paano naton ini mabalaan, aton na ni i-discuss sa makadali lang ang excluded o kung ang hindi kwalipikado sa sini nga programa. Hindi kwalipikado. Yes, meaning amo ni sila ang aton mga gusto taman buligan pero kay ning amo ni sila ang guidelines naton sa pag kuha kag pag-identify nato no sa aton nga mga benepisyaryo. So aton na gid i-clear gid Sir Rod nga ang aton nga funding source para sa sini nga programa sa aton pinalangga ang Congressman Greg Sataya nga sa liwat Emergency Employment Assistance Program amo ang Department of Labor and Employment o kun ang DOLE. Okay. So, amo na sa nga, do Yes. may masiling ta gabuligay Yes, Sir Rod. ang DOLE kag ang congressional office. Yes, good Sir Rod. So, Arid Subong, i-discuss nato no ang mga hindi kwalipikado. Kung kagaina ang aton mga istoryahan Sir Rod no, ang mga displaced workers nga para giniya sa ila nga programa. Subong naman ang mga hindi pwede maka-avail. So, of sino course, ni ang sila? aton nga government officials, hindi gid pwede, Sir Rod. Di ano ba, punong barangay? Hindi gid pwede, Ay, Sir di Rod. pwede. Di kung kagawad ko, be. Hindi man pwede, Sir Rod. Okay, sige. And next, no, ang government employees naton. So, Okay. of course, aton ini gina-clarify nga ang tanan nga mga job order personnel, ang Okay. aton nga mga barangay health workers, subong man ang barangay nutritionist scholars, so kung sila ni ang aton ginatawag nga BHWs kag ang mga BNS. Subong man Sir Rod no ang aton mga barangay tanods. So Okay. excluded ini sila o kung hindi ina sila pwede. Kaya ang rason nga may existing na sila nga trabaho. Yes, good Sir Rod. And of course, no, ang ini nga programa, kumbaga do ka seasonal o kung sa malipot nga tion nga pag-ubrahanay. So, meaning dapat wala ka giniya ubra. Okay, pero siyempre, masiling ta seasonal, pero dako na nga bulig mo kaysa Exactly. wala, nagidbala nga ng adlaw mo, problemahan mo din kung di manuman, mangita, Exactly, idalawat Sir Rod. bugas. Insakto, good na. Kikinanglan tagid titi. Well, kabudlay nga mapatay man ta sa gutom. Exactly, So, may Sir na nga may amo na nga programa, ang ato pinalangga, nga Congressman Greg Sataya. And of course, no, Sir Rod, tuad lang gid Sir Rod, no, ang ini nga programa, do ka makambal naton timely and relevant gid sa pandemya subong. Kay aside sa mga nagsarado na nga mga establishmento, mayara kita mga apektado nga mga pamilya nga ang Tuod ila nga yan. mga gapangita sang kinawala nila sa mataadlong nga tanan kung ginatawag ta Sir Rod no nga breadwinner sang kada panimalay na wadaan gid. So para gid ni sa ila nga mapalabot sa gyapon sa atong pinalangga ang Congressman Greg Sataya nga sa tunga sang sini nga pandemya mayara sila pwede daganan nga opisina. Nga gabatya gid siya. Exactly, Ang Sir atong Rod. pinalangga nga Insakto din ang Congressman Sir Rod. Greg Sataya. Isipa bala ang nasiling mo bago lang Sir Jonald, ikaw ang breadwinner, tapos ikaw pa ang nawadaan ubra, maano na lang kamo. Kabudlay gid nga sa amo ni nga sitwasyon subong wala kita sing laganan. That's why ang ini nga programa very timely
o kung nagakaangay sa subong nga panahon sang pandemya, Sir Rod. Okay, san o nagsugod ang ining programa, Sir Jonald? Okay, so ang ini nga programa, Sir Rod, no, pinakaswerte gid kaayo ang opisina sang aton halangdon nga Congressman Greg Casataya kaysang tion nga abot ang ini nga pandemya sang ECQ sang March 2020 nagsugod na taya. Last year pa. Yes, Sir Rod. Meaning So, mo na nakadamo ato na Quick buligan. response ang inubra sa aton nga congressman. Yes, quick Greg. response sa sini nga sitwasyon. Kay gapati siya, Sir Rod, no, nga ti wala kita sing pwede madaganan nga iban kundi ang isa lang gid kag isa. Of course, sa aton man nga kasimanwagid, Sir Rod, diri sa syudad sang Bacolod. Wow, particularly. Imagine, ginambal mo sa akong bagulang nga nagsugod din isang Marso, isang nagligad lang nga tuig. Sir So, Rod. malawig-lawig na. Since kita yara subong sa tunga sang pandemya, paano naton ini ginapatigayon nga programa? First, no, Sir Rod, aton gid gina plastar nga ang ini nga programa mangin safe and of course effective ang implementation pinaagi sa mga nagakaangay nga mga pahanumdum lang gid, Sir Rod. So ang ini nga programa, Sir Rod, no, nag-allocate man kita sing parts ng budget naging pangita gid balo ka, Sir Rod, ang isa lang gid sa aton pasalamatan sa aton pinalangga ang Congressman Greg Casataya amo ang kapisan niya mangita sing pondo. Siyempre, masining ta nga, aside from kapisan, maalam kag, well, hubin si, Exactly, Sir Rod. congressman. Kaya nami lang batsyagon nga samtang kita may ginakaatubang nga problema, may ara kita isa ka balo ka, Sir Rod, ang ining iya nga programa matawag tagid nga para gid sa pumuluyo. That's why very blessed gid ang Bacolod City to have a Congressman Greg Casataya. Wow, grabe. Hapos gid palapitan niya. Kag Exactly, masining Sir ta nga, Rod. ina palang hindi ka magakatahap. Correct, Mamati correct. gid sa may, damo-damo na ako na experiences nga, inang mapalapit ka sa iya nga, mamati gid sa imo. Pamatian ni gid ka, kag mahimo gid sa aksyon, makibot ka na lang nga, ara dayon, daw mo na ba makibot ka nga, ang iban mambal nga, well, hulat lang anay, ang hulat mo, pila na ka binulan, siya yaga, gidya gabatya, gidya kanami, kag, well, sa imo lang, pang-ino-ino, pila na ang mga nabuligan sang sininga programa, Sir Jonald. Sige, Sir Rod, madugang ko to danay sa aton nga pag-implement, no? Oh, sige. So first, no, aton gid ginatinguhaan nga sila mayara PPE o ng personal protective equipment. Kay ti Wow. amo gina ang pinaka-importante, Sir Rod. Yes. Kay ti ning way kita kabalo sang kontra naton kung Correct. hindi naton makita. Yes. So ang aton nga party sang aton nga budget nga allocation, nag-allocate kita si Congressman Greg Casataya, no, sing PPE. So labaw sina ning miyara kita due tayo nga hinun-ano no ko ng orientation, Sir Rod. Bago kita magsugod sang ini nga implementation, ginatinguhaan naton nga sa pag-plus-stars ng sininga programa, ginapa-enchend din naton sa mga pumuluyo o kung sa atong mga benepisyaryo nga miyara kita no-touch policy. Oh, ato programa, get closer to no-touch policy. Because, Okay. Sir Rod, amo ni siyang aton. Anong no-touch policy na? Okay. So ang ato niya nga pag-implementar sa no-touch policy, amo ini siya ang pag-istrikto nga pag-obserbar sing isa tugtog 2 ka metro sing social or physical distancing. Okay. Amo na siya. Because of that masilingtang no-touch policy, well, ako, unta na lang hindi ta gusto nga may maapektuhan. Correct na, Sir Rod. May masilingtang masakit. Correct. So, amo na, we can get closer kung Exactly. amo na no-touch policy ta anay subong. Oo. So the more we observe ang no-touch policy, the more man kita nagapalayo sa posible nga paglaton sang sining nga pandemya. And of course, Sir Rod, no, to add lang, aton man gina-encourage man ang aton mga kabaranggayan nga sila maga-provide sing hand washing station. Okay. Yes. So before Importante, Gib. mag-ubra, hand washing na sila, no, Sir Rod, sa tunga-tunga nga mag lunchtime na, let's say, sila magahugas man sa kayo. Tapos pagkapuli. Gina-make Okay. sure gid naton nga sila safe aside sa physical social distancing and no touch policy, no, sa aton nga termino yung gamit.
miya naman kita hand wash gid. Importante gid nga gahugas sila sa ilang mga kamot. So far sa amon sa barangay namon, gina-observe gyud man na Yes, namon sir. nga may alcohol, may Yes, sir. washing station. Kag amo na ba lang masuksok kita permi man gina-remind sa nga Yes, sir, aton Lord. nga congressional office nga masuksok kita sang face mask kag face shield. Amo gina ang Yes, yes, sir. una best nga ginapanumdum sa aton sang aton pinalangga nga Congressman Greg Sataya. Yes. Kag speaking sang amo na nga no Sir Jonald no, bo pati gani mga tricycle driver sa Mambulo ko baragitin gambal sa akon road mga ayo kami face mask be. Ko gaanta na tiyempo matinguha tang makapangayo to sa opisina ni Kong Greg Sataya. Kay gadalabay ko da sige lang amo na permi na remind nila sa akon. Okay. Si for the last nga nag nag-duty pagsugod na sang April 4 hasta nga ti amo ni nga hasta subong. Kasi lang hindi lang magano kay kisay well human na say malipatan mo man bala. Ako yan mismo galipat. So namin na nga Sir Jonald ari ka di at least amo na bala ang face mask guro pwede ta na ma-providean sila kay ti well ang mga amigo taga drive mo no gadala tricycle. Yes, so sir, Lord. kinanglan gyud nila proteksyon. Correct. So aton ina ipalabot no sa aton pinalangga ang Congressman Greg Sataya pero aside sina Sir Rod no sa sekreto nga pamaagi ang aton halang doon nga Congressman Greg Sataya nagalibot na gid asa naligad pa okay. panghatag sang aton nga face shield. So kabay nga sa masunod nga mga inadlaw no makalabot kita sa paghatag sang sini nga bulig sa Okay, ikata ka na Sir Yes, Sir Jonald. Rod. Kay gata ka tiyempo nga bago ko pa makudon sa imo ang pila na ang nabuligan. Yes, Sir Rod. Kada mo pag-greet, gusto mo gumag-greet sa imo mga family members, mga friends mo kay ari damo man ga ano sa ato no. Sige, Sir Chari Despi. Bo kilala mo yung Chari mo. Jo, galantaw ko. Sige, Cha. Thank you, Cha. Wow, si pagid go lang ko no. Okay, thank you. May idugang ka da? Basi may ara ka da ba lang ikaw mismo? Sa inyong barangay? So sa amon lang yang nga ang pamilya and of course no aton gid ginatamyaw so mayong ugto ang aton na pinalangga halang doon kaglabi sa tanan ang pinaka-blessed gid ang syudad sa Bacolod aton pinalangga Congressman Greg Sataya kung mayong ugto sa imo and of course no sa kay Mamayta Yes. kay Inday France kay RD kag of course no sa aton man nga mga kaupod nga gaubra sa congressional office. So mayong ugto sa tanan. Mayo gid. Kag siyempre si Mama Mayla ba sige pamati man sa Yes, aton sa Mama Mayla, good afternoon. Si Miss Yam, good afternoon. Si Miss Job, no? And of course, si Attorney Mark Mayo. Okay. Ari Sir Jonaldo, si Kelly Jelly. Wow, may udto ko no. Kanaming ngalan niya no. Kelly Jelly. May ugto, Kelly Jelly. Si Liz Cordoba. Wow, may udto ko no sa aton tanan. Kelly Jelly, thank you so much. Abo, umigo ko nga si Romo Pasaporte. Thank you again. Ari lang ko di, gamonitor. Gamonitor isa daw. Kulbaan ko ba? Kag, syempre, salamat gid Kelly Jelly nga wala ka, sige kagyapon pamati sa amon. Kag ginapag-greet ya si Minerva nga ato sa okay. And of course, dugangan ta pa kay gasinalampaw ang ko no, si Sir Greg, go gid ara kami. Kag si MC Banzon Archibald, si Maria Teresa Hofelenia. Good afternoon, action. Kag amuman si Nailidel, Utad Gap, maayong udto, Sir Rod. Nambi ba? Sir Rods. May S ko. Okay. Maria Teresa Hofelenia. Thank you very much. Kag Joe, pakigreet kami subong. Kay kapamati kami diri. Carbolido family. Ay, kasi manuwa ni, neighbor ni Kong Greg. Diri ning area yung matapit. May hugto. Si Ernita Aguilar. Hello. We're watching from Kuwait. Well, thank you, Si Net Cabiles. Liwat si Chari Galantaw. Si Harlita Chong.
Mare, galantaw ka ha. Salamat gida. Kag si, of course, Gideon Suede. Hello, Jo. Okay, stay safe ha. God bless. Salamat, nagpuli ka na de. Halin sa Manila. Kag ti, siyempre yan, nag-home quarantine. Nagit siya, sa dayo, siya mismo nag-initiate siya. Although nga ti, wala problema. Kag ti Gideon, ate, lagaw-lagaw naman tani. Nong Rod Simon, DJ, wow, pa-shout out sa Verano family, galantaw ko. Kag, hi sir, thank you for serving the community in behalf and staff of Congreg. Proud gid ang mga CHED scholars kuno si Jonald. Wow, si Mari tayo kanilyo, proud gid ka ayo kay Sir Congressman Greg Sataya. Hi Sir Rod. Wow, kanami kay ka-excited sa inyong mga na istoryahan. Mabalik tanay, no? Aryo, Sir Jonald, pila na ang nabuligan sang sining programa sa imo na balaan? Sir Rod, no, sa aton nga mga nagligad ang nga tuig, kita nakapaambit na sang sining nga programa. Pinagi, of course, Sir Rod, no, nga ang aton nagli-clarify nga ang ini nga programa wala ga diretsyo ang pagpili sa aton opisina. Okay. Aton ini gina-coordinate sa kabarangayan na Sir Rod, no, nga aton gina-identify. So, ginapapanaog ini naton sa aton mga abyan kag mga kapamilya nga mga nawad-an sing obra sa mga kabarangayan. So, miyara kita sa mga kabarangayan nato na Sir Rod nga mga focal persons. Of course, under man sa liderato sang aton mga kapitanes kag sa mga kagawads nga usually parte sang sini nga committee sa pagabuligman. And ang aton so far nabuligan gid Sir Rod, no, ako sang nabalaan kung ini nga figure though Ma-amaze ka gid, Jay. magurahab ako Sir Wow. Rod. Miyara kita sang nabuligan nga 4,091 Wow. beneficiaries. Yes, Sir Rod. Sure, damo-damo. 4,000. Grabe, do ka very overwhelming lang gid. Kiti kung aton paminsaron, ang 4,091 nga beneficiaries nga ini, equivalent ini siya Sir Rod sa 4,091 families man nga nabuligan sa nagkalain-lain nga barangay. Ari, Sir John, although i-cut ko lang kadali, ano kuno nga klase nga obra, kag excited na ako mabalaan, kag tani ma-qualify man ko ba? May udtod si Rod kag Sir Jonald, galantaw sa live subong sa Okay. barangay Mansilingan. Okay. Si Nailidad Otad Gap. Thank you so much. Okay. So, anong masabat mo di, sir? Sir Rod, ang iniya Sir Rod, no, nga programa, since ginapapanaog ini naton sa atong mga kabarangayan, sila ini ang ga-identify, kaga-inform sa aton mga pumuluyo. So, of course, following our guidelines, gid, Sir Rod, sa gihapon. So, ini, hulto naton nga mag-announcement ang aton mga kabarangayan agud mapadulong ini sa ila. Okay. Kaya hindi pwedeng right away, no? Dapat nakaschedule, gidya. Yes, Sir Rod. Hulton gid nga ang ini nga programa magakadto sa aton mga kabarangayan kay sila ini among mahatag sing information kag announcement sa kung may ara na subong, kung wala pa. Kag of course following sa gihapon sa aton guidelines Sir Rod nga na-mention. Okay. Sir Jonald, sa masubra pila kalibo nga nabuligan naton sang sining programa, ano ang mga eksperyensya o kung aton nga na-encounter sa mga nabuligan sa aton na naton nga mga benepisyaryo, ano ang epekto sini o kon ang impact sa ila? Okay? Sir Rod, sa tuod lang gid, no, sampang kita nakadiscuss sa kung pila nakabilog ang mga nabuligan, kung aton balik doon ang mga nabuligan, kadamo gid sang mga istorya nga pwede gid naton dalon kag nag-serve, no, nga gasolina sang motibasyon sa aton pagbiyahe, nga paghatag kag paglibot sang sini nga klase sang pagserbisyo. Of course, ang aton halangdon nga Congressman Greg Sataya. So, across aton nga mga nabuligan, gali Sir Rod, no, aton nagali clarify nga before Christmas last year. Okay? Isa sa pinaka nanging challenge sa aton last year, Sir Rod, amo ang paano naton iselebrar ang Paskwa. Especially nga sa tunga sa Yes, pandemya. exactly. Pero,
isa ini sa mga nangin pamaagi sang aton mga beneficiaryo and of course ni Congressman Greg Sataya. May ara kita nabuligan sang before magpaskwa gid Sir Rod no nga 1,164 families. Wow, kadamo. Grabe. Yes, exactly. Wow. So that Sir Rod, that means before mag-celebrate sang Christmas, may ara sila sa ilang mga bulsa nga ipreparar. Hindi lang sa pangadaadlaw nila nga tanan, kundi sa ihanda nila sa adlaw sang Pasko. So, isa ka kahigayunan nga regalo sang Pasko halin kay Congressman Greg Sataya. Oo ka namin. No, kasi siyempre, Yes. kita nga Pinoy, maski Tradisyon. sa ano nga pamaagi, ano kita yan, maselebrar sa Christmas mo. Yes, kaya amo gid na isa man Sir Rod nga aton nga na-notice no kadamo gid mega message sa aton sa pagpasalamat. After sang Christmas miyara kita Sir Rod 250 naman nga naghingagaw sa aton nga programa nga Emergency Employment Assistance Program. Kaga ari pa gid Sir Rod kanami gid batyagon nga before magbulag ang tuig miyara kita nabuligan nga 683 families. Nakalagas pa gid. Nakalagas pa gid. Grabe. That's because ang kapisan sa aton pinlangga Congressman Greg Sataya hindi gid siya matupungan Sir Rod. Okay, kay masiling ta, siyempre hubin, kagi, masiling ta alam, kag ginabalang Gabat siya gid Sir Rod. ga-action gisa dayon Correct Sir Rod. Ga-action gisa dayon niya. Sige Sir Rod. Basta may idugang ka pa nga, Yes. nga experience siya. I mean nga Sir Rod no ang aton nga i-share ang tatlo sa pinaka mahambal naton nga makarelate gid ang aton mga tumalanaw kag tagpalamati. So una na dira Sir Rod no miyara kita isa ka beneficiaryo sa isa ka barangay nga kung sa diin ang iya nga asawa nagbata nga cesarean sa isa ka hospital diri sa siyudad sa Bacolod. Okay. Ang magambal kita Sir Rod no nga cesarean do kadako gid sang pwede gastuhon. Magambal ka si Sarian. Exactly, Sir Rod. Maski sa public hospital ka pa na, dako ginaya ang May amount aragin nga sa gihapon. ma-involbar. Oo. Oo. Pero Sir Rod, sa duration sang iya nga obra, pagkatapos gid mismo sang pila ka adlaw nga obra, iya na baton ang iya nga sweldo. Wow. Kag siya gid gurahad sa pag-inform sa aton kay ginakumo sa tundughan makabati kita sa mga istorya nga ini nga salamat gid kay Congressman Greg Sataya kay bangod sa programa nga Emergency Employment Assistance Program nagamit niya ang kwarta sa pagbakal sang bulong kag pagbayad dugang sa bill sa ospital sang iya asawa pagwa. Wow, grabe, no? Amo gid na Sir Rod ang epekto nga kung ang aton opisyal nga gapungko nagahatag gid pagbatsyag sa mga nagakaagyan sang aton mga pumuluyo. Dra kita nagahugot kag dra gid nagatan-aw nga anggulo si Congressman Greg Sataya. Kag ginabalang masiling ta nga gatupa gid ya. Hindi ya Yes, Sir hambal gatupa. Oh. So damo ga pa matuod, no? So basi may hara ka pa May gid ara na pagid share. Sir Rod. May ara kita isa ka pamatan-on man nga naging beneficiaryo. So sa aton pagkadumdum sa iya sini nga naagyan, sang siya naguntat sang iya nga pag-eskwela kay tungod pandemya, nangin dako nga pagpanghangkat ang online class sa iya. So pero ang iya sini nga sitwasyon sa Rod no, samtang siya nag-eskwela, nagabulig sa siya pamilya. Sang siya wala nag-eskwela sa Rod, nakit-an siya sang isa ka barangay naton nga beneficiaryo para mag-upod sa sini nga programa. Tiyo, nakauntat na sa eskwela. Ti, gabulig pa sa sang eskwela sa gabulig pa sa pamilya ya. Kag ti nadulaan na sa obra, na dulaan wala sa eskwela. Mayo kay nakitaan sa sang barangay. Yes, sige, Sir Rod. So, iyaging share ni no, ang isa man ka maayo nga dulot sang sini nga programa Sir Rod, amo ang bulig naton sa aton mga kabarangayan. Because Sir Rod, ang ini nga programa, ang ubra ginahatag sang aton mga kabarangayan. So, ano ang pinaka-feasible o kung ang pwede nga ubra nga mahatag sa barangay nga makabulig man balik sa mga barangay. So, isa ini ka matahom nga programa Sir Rod nga mahambal ta nga waay ka lang niya basta gaubra para magbaton lang sang sweldo. Yes. Gaubra ka para magbulig pagid sa imo barangay. Isa ini ka maayo kag matahom nga kahigayunan nga kung wala ikaw nakabulig sa mga kausa nga ginaduso kag ginatibong sa atong mga kabarangay ini na ang syansa. Kay sa iya pag-share sa aton Sir Rod nalipay gid siya nga inabalang amo na ni ang akon nga kahigayunan nga i-plaster sa tanan nga nakabulig ko sa akon nga kabarangay. Biskan sa pagpaninlo, pag-sanitize, pag-beautify, pinaagi sa programa ni Congressman Greg Sataya. Wow, dami, no? Ikaw panulo ko sa mo, Sir Jonald, ka
millennial gid sa imo. Wala ka personal nga encounter. May ara, gid Sir Rod. Oh, pwede mo share sa amon. Baski Sige. magibi pa ta. Actually, Sir Rod, I don't know if ano ang nag-strike nga daw gapati ko bi Sir Rod nga ang tanan gakatabo tungod sa isa ka rason. Kag Yes. tanan may purpose gid. Yes. Kag kabalo gid ko nga may purpose gid ko kung nga kaupod ko sa opisina ni Congressman Greg Sataya. And so to speak Sir Rod, ang isa ka istorya nga ini sa isa ka barangay samtang kita nagapakadto kay sa masulod sa pila ka adlaw nila nga obrahan ay Sir Rod, kita nagabisita kag Okay. naga-monitor agud matuytuyan nato ng aton mga benepisyaryo man no, sa ilang nga ginaubra. So ang aton ginahimo Sir Rod nang ginatinguan naton nga makamusta man sila, pero samtang ang ini nga eksperyensya Sir Rod, samtang kita nagapakadto, may nag-message sa aton nga isa Okay. ka focal person nga namahibi na ko Sir Rod. Sige lang, natural na yan. Higit sa nang- kalipay. pag hambal sa iya Sir Rod, ging send niya man sa akon nga ang hambal sang aton nga benepisyaryo nga isa nga kung maglabay di ang aton pinalangga Congressman Greg Sataya, ipakita ko gini siya ang pukot nga gimbakal ko. Wow. Kay para mabalaan niya nga dako ang bulig niya sa sini nga obra. So Sir Rod, ang inyong experience very Ang close to my pukot heart. na mo ng kung mangisda ka, no? Exactly, Sir Rod. Wow. Because, Sir Rod, bata man ako sa manok isda. Oh, So, okay. pag-share sa amo ning experience, nakahibigid ako, nakagurahab ko, though, mga 10 minutos. Kaya Wow. hindi ko lang makontain ang kasadya nga, Oo. blessed gid si Congressman Greg Sataya sa iya mga programa. Kaya syempre, wala yan ang kakintudloan. Nga, ina Wala. pa lang masiling mo nga gaan niya lang ka isda. Gintudloan niya ka kung paano mangisda. Yes, Kanami, Sir Rod. gid. And, Biblical gina yan. Gani. Kag samtang kita naga-istorya man kay aton siya ging bisita nang ang aton nga programa isa ka madako nga kay kayo na no nga kung tani Sir Rod madumduman man sa mga kaupod ni Congressman Greg Sataya because ini nga mga programa dako gid nga pagbago, pagbulig kay ang iya ni Congressman Greg Sataya diretso sa tawo, ibalik sa tawo para sa mga tawo. Amo ning mga programa yang nga makahambal kita nga ang tagsa ka panimalay magaabot ang adlaw nga malabutan gid sang bulig nga nagakaangay para sa ila. So kanami katahom Touch gid. mo ko ba? Pati ako maibian. Ako ti damo mo ko experience in the past. Nga ti kanami nga ini na pamatudaan kag nagtupa gid bala. Wala ang tanan niya ginambal sa ako nagtupa. Yes, Sir Rod. Kaya namin kaging budigan. Hindi ko nila ni Mamayta. Inablang ka, hipos lang gidya. Wala gidya nga siling ano ya. Ang ilaya more on natawag nga action gidya dayon niya. Yes, Sir Rod. Oo, kanami. Kag sa subong Sir Jonald, subong nga tuig nga 2021, yari pa bala ini nga programa. O kon, magapadayon pa bala ini nga mga programa. Huugid, Sir Rod. Wow. 100%. Kanami. Ang ating response sang sini nga programa nangin maayo gid sa akon nga na-mentionar kagina Sir Rod no nangin isa ini ka madako nga motibasyon nagdugang gasolina sa pag-fuel sa aton nga biyahe sa pagbulig Okay. no sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. So ginahulat na lang naton Sir Rod kami ara na kita sa first quarter naton miara kita sa barangays 2, 3 kag Pahanukoy nga 278 ka mga benepisyaryo. Wow. Wala din nagatapos, Sir Rod. Oh. Miara kita sa second quarter nga mga kabaranggayan, to name, Barangay 1, 5, Barangay 12, Barangay 21, Barangay 22, Barangay 31, Barangay 30, Barangay 34, Barangay 35, Barangay 36, 37, 39, 40, 41. All in all, Sir Rod, mayroon kita 1,600 slots para sa second quarter. Kag, ginahulat na lang nga ma-download ang aton nga budget. Wow, katahom, no? Kaya masiling ta nga damo ta nagaan pag-asa ang aton mga utod nga ti ari pa ta sa tunga sang pandemya inang makaprovide ang aton nga Congressman Greg Sataya sang good, sir. trabaho. Yes, good, sir. Kanami. So sundun ta lang ginaano nga mga proseso Yes, para sir, hindi Rod. budlay. Kag sir nga
isa ini sa prioridad nga programa sang pinalangga naton nga Congressman Greg Gasataya. Nga priority ani? Isa sa nakita ang anggulo sa aton pinalangga ang Congressman Greg Sataya, amo ang kabudlay sang pagpangabuhi, Sir Rod. Siya bilang isa ka, of course, open book ang iyang kabuhi sa tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Kabalo kamo nga siya bata sang isa ka driver kag naghalingid sa pigado nga pamilya. Ini tanan, Sir Rod, ginabit-bit niya sa iya pagserbisyo sa tawo. Muna nga makarelate gid sa Exactly. aton. Kag ang iya mga programa, gatupa sa tawo, mabatsyagan sang tawo, kay ini mga eksperyensya sa kabuhi nga gusto niya tapatan sa mga programa nga nagakaangay. So meaning, Sir Rod, ang iya mga naagyan sa una nga mga kabudlayan, ginapaminsaran niya gid nga ano ang pwede ta itapat nga mga programa nga pwede ta ipalabot sa tagsa ka panimalay sa mga tao. Iya, grabe. Grabe, ka-bless ang Bacolod City to have Congressman Greg Sataya. True ginaya pa. Yes, Tigi ko daya kag ti sa akon nga kadugayon naman bala sa media limpas sa 1988 until now. Kag idol tagi ka sa So Jonald, okay, ulihing tubo kami mo. Nauna ko sa imo. Okay, so inang Sir Jonald, masiling kong halin pa sang una kag hasta subong wala gid ko man nabatian niya nga negative feedback ya. Ano lang gid siya si Congreg ya, man of action gid saya. Exactly, Sir Rod. Well, gapasalamat kita kag maybe we can give you the time mensahe para sa aton nga mga tagpalamati o kung base may dugang ka pa da. O maka-adlib kami. Anong dugang mo? Sir Rod, no, aton lakit idugang nga ang ini nga mga programa may ara sing proseso nga ginatawag sa aton na mentionar na aton gid pagahulton ang mga natungdan nga mga kabaranggayan nga magatag sing impormasyon man papanaog sa mga pumuluyo sini. Isa lang gid, Sir Rod, no, ang akon gid personal nga natun-an sa aton pinalanggang Congressman Greg Sataya. Sa subong nga pandemya, biskan pa wala nag-abot ang ini nga pandemya, Sir Rod, no, ang mga pagtilaw sa kabuhi, parte ini nga kita magagrow, kita makakita sing mga proseso nga aton dapat saligan. Labaw sa tanan pagpangamuyo, pagsalig sa Ginoo nga ang tanan malampuwasan gid. Ang tanan nga mga problema nga mayara kita dapat kadtuon naton ang pinakapunta nga kung sa diin makakita kita sang kasanag kag pag-asa nga pwede gid madala sa aton halangdon kag pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Wow, kasahom sa mensahe mo. Kag ti, basi may tamyawon ka da, mga friends da? Yes, Sir Rod. So, sa liwat, no, akon, ginatamyaw man, nga mayong ugto sa, of course, sa aton pinalangga gid nga Congressman Greg Gasataya, sa sining nga kahigayunan, nga makahinanon kita, Sir Rod, no, sa madali nga panahon sa mga programa. Pila lang sa mga programa niya, no, nga aton ginadiscuss. And of course, Sir Rod, sa tanan man nga mga nangin benepisyaryo sang sining nga programa nga padayon gid ang kabuhi. Yes. Wala aga katapos ang aton nga kabuhi sa problema nga mayara kita, kundi padayon ang aton pagpangita sing pamaagi nga kita makagwa sa sitwasyon nga kita gakabudayan. Budlay gid sa una, Sir Rod. Yes. Kag if I may tell you, Sir Rod, no, kag sa mga pumuluyo naton, hindi tanan malabutan sang bulig. So, amo na kamaturan. Pero Yes. paninguhaan gid. That's why, nang wala gauntat ang aton halang doon nga Congressman Greg Sataya, kaya nagapati siya sa Rod mo, nga samtang siya ara sa serbisyo Poder, publiko, hindi siya magpabaya. Kag wala siya nga ginatanaw lang sa kung ano lang ang pinaka-available. Gagwa siya. Agud ipakita sa tanan, pangitaan pamaagi, nga ang ini nga mga programa kag mga ayuda magalabot gid diretsyo sa tawo. Wow, kanda tahom. Wow, grabe. Kagisugpon ko lang, no? Siling ni Graho Jigzelo, grabe gid ang bulig mo, Congreg. Especially medical assistance. Madamo gid nga salamat. Wow, kanami kinday like kami ginabo, kay day Jen DLS, kanday wow,
Kag silingan niyo, your labor is not in vain in the Lord. Go, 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 Congressman Greg Gasataya. Wow, namin sa message mo, Elaine Mantawel. Kag, wow, Rachel Pasaporte, another classmate of mine. Okay. Sa San Agustin Galantaw, sa North Carolina. Wow! Kay utod yung to si Romo mo. Okay, okay. So, naman silingtang mga galantaw sa aton. Kisa, ara sa guwa sang pungsod. Oo. Pero ina sila may mga relatives sa di sa Bacolod. So, salamat kay Suli. Sila ang kapag-greet from abroad sa mga relatives diri sa Bacolod. Wa kataong-taong pa. Yes, gato pa ginang bulig ni Kong Greg. Most especially sa bulig niya sa mga tawo kag ang mga kisa ko nun, mga cancer ginabuligan niya gid. Salamat kag si Cola Menares. Ang ibang katawag sa akong Jojo. Kaya nga akong ako nickname Jojo. Hindi si iban Rod Simon naman ang radio name ko mo. Air name. Oh, ang akon nga pariente, ang akon nga sa pakaisaman galantaw sila. Hello da kay Tioy Kaloy. Wow. Kita Ildada mayong udto sa inyo sa Silay City. Kaga wow, Mary Jane Tupas Moratalia. Wow, thank you galantaw ka. Manong Jojo hello. Kaga sir, yung udto diin pwede makatawag sa inyo. Sige lang. Gaan ka na mo number karon. May panawagan lang kami tani sir. O sige, ano talang entertain ta karon. Kag tiari pagid Sir Jonaldo, siling ni Susie Silber. We love you so much, Congressman Greg Gasataya. Salamat gid sa tanan nga bulig mo sa amon pamilya kag sa bulig mo sa Bacolod. God bless you, Congressman Greg. Wow, matouch kita no? Kampiyon sa edukasyon. Tatak Congressman Greg Gasataya, hali naman kay Ellen Mantawel Balbuena. Bawit ita kong ma-entertain tanan ba kag si Maria Ella Joan Dapiton. Wow, you're watching, ihada? Si Gerald Tadiliata. Hindi ko na maupos na kay Basi mo time na tao. Ara ng migo ko nga si Sir Edo. Ano lang talaga. Pila pa kami minutos. Pamalaan nyo kami di. Okay, time na. Time is up. Or sige pa kami. Pwede pa? Okay. May 3 minutes ba't ako no? O sige. Basi may gusto ko itamo, sir. Ikaw, gata ka tiyempo. Okay. Sige, sa liwat, no? Kapilata na lawagon. Kay because Sir Rod, no? Isagid sa gusto ipalabot ni Congressman Greg sa tayang ang ini nga mga programa hindi lang ngaging himo para lang miyara kita mga programa. Ini nga mga programa ya Sir Rod, ini gusto ipalabot sa kada panimalay kay nagapati siya nga one day magatapos ang ini nga mga problema kag pinaagi sa mga programa no kag mga proyekto nga miyara kita sa liderato man sa aton halagdon kag pinalangga ang Congressman Greg sa taya ning mahagan-hagan ang mga kabudlayan nga mayara kita. So, salamat gid kag of course nang saliwat no sa tanan nga mga upcoming naton nga mga beneficiaryo. So, magkakita na kita as soon as ang aton nga kay gayunan nga makita na mag-aabot na. So, ara ka gini no? Present niya, no? Yes, Sir Rod. Wow, katawang congratulations, ha? Bago for si Congressman Greg sa tayo, Sir Rod. Ara gina siya. Well, so far sa mga gina-invite kong occasion, wala gina siya katilaw yung inang ma-Indian ka or wala. Ara gina saya mo nang nanamian ko gid sa iya kay daw inabalang ako unta sa kadugayon sa media may ara magigisa nga hindi makaabot, hindi makasulpot balang sa schedule. Oo, pero sa iyaya gapaninguha. Ara pa na sa aeroplano manugdungka pa lang sa Jo, ano oras ara gid sa iya. Amo na damo kakakibot nga Rod ka nami no nga amo na ginagaan na gid bala tiyempo. Ga prangka saya, ga hambal saya, makaabot kuya. Abot gid saya. Amo na namian ko kay Kong Greg Gasataya. Isa na ka respeto bala kanami kataas gid. Kag-ari pa gid sa ro. Wow, pa shout out sa Salvacion family and Salvador family alin kay Delton. Thank you so much. Arienjo. Kag si CM Roby. Hi, Rod Simon. Thank you. Oh, si Tita Deli. Pabuaya. Down there in
Sorry, Canada. Thank you so much for watching. Kag damo pag kita nga iba dito ni maubos. Kita ang oras sa nanata. Kag good afternoon, Sir Rod Simon. Ang mga friends ko da sa Isabela Zumba Group, sila ni Maymay, ni Cecil, ni Ma'am Humawan. Thank you very much sa inyo nga grupo. Kag syempre pa, mayong hapon man kay Sir Erwin, kag amuman sa kay Jonah. Thank you very much for listening. Damo yun sila nga lantaw sa aton. Kulang atong time para i-invite sila at kulang. mag-discuss man na, Sir Rod. Okay, kag te mo nagurong time ta. Okay, so ini si Rod Simon upod si Jonald Andrade. well, nagasining una sa balita, una sa aksyon. Ini si Rod Simon sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod,